Sa number 4, mga baligyaan sa higad sang dalan sa Barangay Alis sa Bacolod City. Liwat ngagin tagaan sang extension. Liwat na naman yung ginhatagan sa Sangguniang Pangungsod sa Bacolod City sang 3 ka bulan nga extension ang Asenso Market sa Barangay Alihis. Samtang nagapangita pa ini sang posible nga masayluhan. Ini mga baligyaan na nagaida sa higad sang dalan sa boundary sang Alihis kag Takuling. Ini matapos nga naghatag sang sulat ang Barangay Alihis nga nagahingyo sa SP nga hatagan anay sang tion samtang naganegosyar pa sila sa Bacolod City Girls Home. Tuyo sa mga barangay nga sa makakuha sa lugar nga pwede nila mabaligyaan sa sulod sang amo nga pasilidad. Ining ikaapat na nga tion nga ginhatagan sang SP sang extension ang amo nga mga baligyaan. Nagalaw man ang SP nga inina ang pinakaulihi nga pabor nga ila ihatag sa Barangay Alihis. Ginsiling ni Councilor Celia Flor sa paghinuon-ano nila sa barangay. Nagpasiguro man ang barangay nga sa sulod sang 90 ka adlaw makahalina mga vendors sa ilagi na tindugan sa karon. Actually, haling panadugay na nangagapangita man sila lugar nga maka-public market sila, no? Kay dako nga barangay pero wala sila sang market. For example, ang Sumag, ang Handumanan, may ara gid nga public market of their own, no? So ang gusto nila nga may ara man sila.